Yari ang mga nagapangunang impormasyon sa Panay Balita. Para sa mga headlines, Duha patay 16 Pilason sa jeep nga naaksidente sa banwa sang Leon. 3ID target ma-declare ang Panay Island as SIPSS by end of September 2024. Mga ka-PN, duwa patay sa masobra 20 ka pasahero sang naaksidente nga jeep diri sa may barangay Cagay, Leon, Iloilo. Isa ka trahedya nga aksidente sang jeep ang natabo temprano sa aga sang Agosto 13, 2024 sa barangay Cagay, Leon, Iloilo nga nagresulta sa kamatayon sang duwa ka kabataan kag pagkapila sang 16 ka iban pa nga pasahero. Ang insidente natabo mga alas 6:00 sang aga sang isa ka passenger jeep nga ginngalanan Jana nadulaan sang kontrol kag nagtumba sa madanlog kag kurbada nga parte sang dalan nga yara sa rehabilitation. Ang mga biktima nga napatay sa aksidente ginkilala nga Sanday Princess Marie Alberto Cabana, isa ka 5 ka tuig nga bata, kag Arvin Capitle Kalawigan, isa ka 13 anyos nga bata nga lalaki nga lunsay mga residente sang Cagay, Leon. Ang duwa ka kabataan gindeklarar nga dead on arrival sa Alayzan District Hospital bangod sang mabugat nga pila sa ulo kag lawas. Ang jeep nga ginamaneho ni Yuben Capitle Cabansag, 39 anyos, may asawa, nagadala sang mga 30 ka pasahero kag nagabiyahe halin sa barangay Cagay padulong sa poblasyon Leon. Sang naga-navigate ang jeep sa isa ka pataas kurbada nga parte sang dalan, nagpamreno ang driver nga nagresulta sa pag-atras sang salakyan. Ang jeep dayon nagtumba sa kilid kag nadagdag sa dalom nga bahin sang dalan nga amo ang nagdala sang trahedya. Kuya lang kay tukat ko lang ito ba ma'am sa kay badlay rabi ang kurtuan rabi ang dalan mo. Ti naka segunda lo na ko matukan ma'am gamit ako nakaluger na ma'am. Paglik po ko na sa likuhan ma'am nagkahigan ang jeep pagigan na nawidan na ko sa hero pang kuan ang kamyada ko naka-neutral. Ti gin pressure mga ibalik pero ay apply ako mga kapino. Pero kay ang simento may lupa landag gid ma'am. Kaya nag-us ma'am ang kiringin bangga wala ra sa kilid ka karsada. Sa karsada man nagtumba. Wala ra mabilit sa pilasa sa karsada la ra natumba na pagbangga ka bulit na baliskad lang ra tipam daw kadua blam. Si Maricar Cabana, iloy ni Princess ginpahayag ang iya kasubo kag ginsaysay kung paano sila nga mag-iloy nagapadulong kun tani sa Leon para mag-attend sang BSPO meeting sang natabo ang aksidente. Mapadulong kun tani ini sa Leon sang hinali lang nga nagdalusos ang jeep kag natumba. Ginahakos pa sini ang bata sa sulod sang jeep pero nadulaan man ini sang animo kag ginhimo man tanan nga madala sa ospital ang bata pero wala na gid ini nakalabot ang kabuhi. Si Sixto Kalawigan, amay ni Arvin, ginpahayag man ang masakit nga talan-awon sang iya pag-abot sa lugar sang aksidente. Sang pag-abot sini, nakita iya ang bata nga nagahapa sa kilid sang jeep kag duguon. Ginhakwat iya ini kag ginsakay sa motorsiklo pakadto sa ospital. Hambal sang doktor nga posible nga nakabunggo ang ulo ni Arvin sang natumba ang jeep kag amo ini ang rason sang iya kamatayon. Ang 16 ka iban pa nga mga pasahero, lakip na ang mga kabataan nag-antos sang lain-lain nga pilas sa ulo kag lawas kag gilayon nga gindala sa Alayzan District Hospital kag Leon Rural Health Unit para sa nagakaigo nga pagbulong. Amo ini ang masunod. Suno kay Police Staff Sergeant Edsel Edlang, traffic investigator sa kaso, posible nga mag-atubang sang kaso nga reckless imprudence resulting in multiple homicide and multiple physical injuries ang driver. Apang, padayon pang konsultasyon sa mga pamilya kung nagapasaka sila sang kaso, bangod kadam-an sa mga pasahero kag ang mga napatay mga paryente sang driver. Inline sa campaign para mangin insurgency-free, nagahimakas karon ang 3rd Infantry Division o 3ID of the Philippine Army nga ma-declare ang bilog nga Panay Island bilang Stable Internal Peace and Security Stage o SIPSS o SIPSS. Suno kay Major General Marion R. Season, Commander of the 3rd Infantry Division of Philippine Army, nga ang provinces of Antique, Iloilo and Capiz na lamang sa rehiyon ang wala pa ma-declare nga SIPSS, bangod nga una nga na-declare ang Negros Occidental sadtong March 2024.
Samar. Ang probinsya sang Antique, Iloilo kag Capiz ang ara pa lamang sa conflict manageable stage o kon CMS, ulihi nga stage bago ma-declare as SIPSS. Ginpahayag ni Season nga madamo sang parameters para ma-declare ang isa ka area nga SIPSS, kag isa sina amo ang nabilin nga New People's Army o kon NPA sa area ang hindi makasarang mag-create sang conflict and atrocity, kag ang strength and manpower ang weekend. Sa bilog nga Panay Island, ginhambal ni Season nga isa na lamang ka guerrilla front ang naga-exist. Ini amo ang Central Panay Front nga makabig nga weekend guerrilla front. Suno kay Season nga kasunod sa nagluntad nga encounter sa barangay Agluno, Kalinog, Iloilo nga nagresulta sa kamatayon sang 5 ka NPA members. Mas labi nga napudlayan subong ang NPA bangod nga wala na sila sa makaon kag wala sang tulog. Kagamoyad to ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.